Dapat sabto ng kapulisan. Pagi sa sining programa sa Aksyon Radyo, gindisenyo ang Police Files. Programa sa kapulisan sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa anuman nga isyo kag performance. Police Files. Bawat yantag sa Domingo, dili lamang sa Aksyon Radyo. Kagkaroon, yari ang inyo, Anchorman. Mayong hapon Bacolod, may hapon Negros Occidental, of course, ang atong sininga mga kaksyon tagpanamati mga suki dito sa tabok sang kadagatan sa isla sang Panay, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate. Sa Coto, Palabutan, sa ato sa broadcast, liwat ka mo namon nga ginabi-abi. Welcome sa papalagad sa inyo sininga programa Action Police Files, diri sa DYEC Action Radio sa Bacolod, mabatian tag sa Kadomingo, alas 3, tub-tub alas 3:30. 30 minutos kapag pangalagad sa aton pabuluyo, pagi sa Negros Occidental Provincial Police Office kag sa Bacolod City Police Office. Opdan kita sa ato mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason kag Broadcast Engineer Henry Espolgar. Ang inyo alagad ang korman sa Action Police Files every Sunday, Action Eric Magbanwa. Liwat ka man naman nga gina-remind, social distancing, wearing face mask, face shield, magpanghugas sa kamot gamit ang habon, kag ang pinaka-importante gisitanan kung may available nga bakuna sa inyo nga mga barangay, sa inyo nga mga lugar, magpabakuna. Now, karon nga hapon na ari sa linya naton si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang Bacolod City Director. Ato naman liwat siya nga pakikangutan parte sa mga importante nga mga programa diri sa Bacolod City Police Office. Nagtambong ini siya sa gipatigayon nga dancing traffic enforcer. Siya mismo ang naka-witness kung paano magsaot ang aton nga mga traffic enforcer sa pila diri ka mga mayor nga dalanon diri sa may syudad sa Bacolod. So hibaloon ta pagi kay Colonel Martir kung ano man ang masiling niya sa initiative nga ginhimo ni Police Major Roel Culanag, ang tagapamuno sa Traffic Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office, at the same time headman sa Bacolod Traffic Authority Office. Kati isa sa mga judge si Colonel Martir sa gipatigayon ang ining paindis-indis saot sa mga traffic enforcer sa mga dalanon naton diri sa syudad sa Bacolod Durante nga naga-supervise sang trapiko. Ari sa linya naton si Police Colonel Martir. Sir, nanong masiling mo parte sining programa sa ato sining TMU bitaw under the leadership of Major Culanag, sir? Yes, Action Eric, no, it really boosted the morale of the aton mga traffic enforcers despite sila kami sa dalom sang kainiton, sang adlaw, and in fact, sige kada servisyo as traffic enforcers na kung ano-ano pang buyayaw sa imo, kung ano-ano pa makigan ka pa, but still, they were given time to showcase their talent also, and may mga premyo sila nga nabaton, hindi lang kayo in the form of monetary consideration, but of course mga one sack of rice and other gifts from their sponsors. So hindi na sir nakahatag sila sa pag-supervise sang traffic rules and regulation, kundi doon nakahatag man sila sir sang kalipayan sa aton nga mga motorista. Kasi nakita sila sa dalan sila nga nagasaot. Yes, so ang atong gidalanon daw kadamog isang atong traffic enforcers, considering Bacolod is really improving, kadamog sa lakyan, no? At isa na sila nga makabuligid sa ensuring the smooth flow of traffic. And kung ikaw mo nag-drive, kag medyo patuyo ka, kita ka siyang dancing traffic enforcer, medyo makapabugtaw man sa imo at makapaiwas ka ng aksidente. Of course, initanan sir nga effort under the leadership sang imo man police si Major Roel Culanag. Yes, I really commended Major Culanag, no, masadyagid kahapon, and really it was supported by the entire BITA, of course, and no less than ang atong halangdon ng City Mayor nag-attend diri to witness also the awarding ceremony. Colonel, one thing more, dalit na lang aton nga fiesta minatay, no, kung anong mga preparation niya sa PCPO naton? Yes, actually, Eric, we just received Executive Order 50 yesterday from our local government unit, and nakabutang dito ang aton public and private cemeteries will be temporarily closed from October 30 to November 2. That's 4 days.
No, but our deployment or security operation will still continue despite na close siya. We will be deploying our police visibility, police assistance desk. Hindi lang kay sa time of closure sa October 30 to November 2, but also before, during, and after. So mga October 27, we'll be deploying na police assistance desk sa private and public cemeteries. And during the closure, temporary closure, October 30 to November 2, and after November 2, from 3 to 5, we will also still be there to secure our cemeteries. When you sir closure sa mga private, public cemetery, both of them, but siningon, wag sa may bisita sa mga minatay nila, Colonel? Yes, actually, Rick, no, sa executive order naging hatag sa amon, amon ang nakabotang dito, temporary closure lang sa public and private cemeteries. In other words, hindi sila allowed. Yes, actually, Rick, hindi sila allowed. Pero prior sa sinang executive order ng mayor, pwede sila seriya ka bisita mas temprano, mas mayo. Yes, kung pwede sila before October 30, pwede ba sila kabisita, then after. No? But may exemptions pa lang, di ba? Unless kung may hinuglubong, gina-allow man ang makasulod sa cemeteries. Provided that siguro ang capacity or mga attending mag-attend sa lubong is only 30%. But basically sa EO yan ni Mayor, sa sinang mga petsa, why gidjaya sang mabukas nga sementeryo, both public and private, Colonel? Yes, actually, alam mo na siya. So siguro sir, in a nice way, guro yung aton nga mga kapulisan maka-explicar man na sang maayo sa aton nga mga suppose magbisita sa mga minatay nila, Colonel? Amo ginang purpose actually, Eric, harap ito para may magka-explain man sila. In case gusto Manila siguro, hindi po man matonggan, nag-east man may magkanto. But still, we have to ensure, no, COVID protocols natin sundon tagid, wearing of face mask, face shield, distancing, sige ginagyapo. Impose gyapon naman. Pero siguro sir, may mga consideration ng mga himuon posible matabo. Yes, actually, siguro man, bakit may mga extreme cases, kung may mga lubong, amo na siya siguro pwede. Minor reshuffling sa imo personnel, Colonel? Yes, actually, Eric, no, kayo may arak kita personnel nga ongoing schooling, like Station 10 is undergoing IOBC, Investigation Orientation Basic Course. And of course, si Lieutenant Colonel Manzano has just taken up Police Executive Service Eligibility Exam. So once maabot na ang iyang result, we will be on the opposition, like naka-level na sila ni Colonel Prangan and Colonel Kachumbo. For supervisory na sila. So ginbailong ko lang sila muna ni Lieutenant Colonel Pico, who is junior pa si Colonel Pico, and iya ginapwesto para sa iya rank ang mobile force. Kapag luwas sila sir, may mga hepe kang gibutang bag-o sa mga police station, no? Yes, oo. May mga hepe kita, kaya may isa kita hepe nga opted to transfer man sa Nopo. And si Major Guhe, ginbutang ta siya sa Station 4, daw barangay de Monte man siya daw pamilya sa area. Then may mga lieutenant kita nga OIC lang kay baka may nag-alabot naman yung mga major gani for station commander nga nag-alabot na. So posible sir, sa husto nga tiyempo kag panahon ibutang mo man ni sila. Yes. May mga ang lieutenant, mga OIC malang abi na sila sa station kaya yung garanggo daw lang pa. But hopefully makita kita mga majors nga madugangan pa para may ibutang kita as station commanders and himuon pa sila ng mga assistant. So, ang ilan ni sir kapag pungko anong gina-expect mo sa ila, sir? Yes, ang expect ko naman sa ila, no, they have to perform well also, ensure na all concerns ng community, constituent nila, i-address nila mayo, pag-responde sa mga cases, and of course to ensure that their area is really peaceful and
mayong relation nila sa community, sa ilang barangay, and of course sa tanan nga gadangop sa ilang opisina. By the way, sir, kamay nga reaction gali antes ko malipat, may shooting involving sa isa katanod naton, Colonel? Yes, actually, pati ano monitor ko ina, matubog din na may nabiktima kita sa shooting incident. Sa pagkabalo ko is ang pasahero ko noon yung nag-hero sa iya. I don't know, gino-pa-investigaran na pasubong and CCTVs pinayapa-extract na namon. Hopefully makita ang mga identity sa mga suspect. Anong marching order mo kay Captain Pindon nga hepe sa Station Number 2, Colonel? Yes, direct ko siya to expedite noon sa pag-resolve ng case na shooting incident para naman mabawasan ang atong unsolved cases dito sa Bacolod. It seems na mga kriminal daw ay kadlok in broad daylight, no? Yes, actually, Rick, takabalo ba siya may kontra ni siya or what? Amo pa na ginapadalman ta. Colonel, sa pamilya sang tanod nga napatay, anong imong mensahe para sa ila? Yes, mga pamilya, sang natungdan, bilang kamo magkabalaka kay ginatinguan din namon nga mga taga-anostisya inyong padulid di pamilya siguro. Amo na mambalta no, tatay nila siguro or ang tanod tang mapisan mo niya sa kung nga tanod ng servisyo sa barangay 2. Tinguan din natin yung mga taga-anostisya. With that note, Colonel, salamat sang time mo. Always Action Radio, ha? Yes, actually, Rick, salamat din. Salamat din. Salamat, sir. God bless. Thank you. Thank you. There you have it, si Police Colonel, my good friend, Thomas Joseph Martir, ang Bacolod City Police Office Director sa ating interview. So, amo na ang mga bagay nga importante announcement ni Colonel Martir sa ESD Kapolisan, ang preparasyon sa sining Todos los Santos, All Saints Day, kag All Souls Day, ang minor reshuffling agin patigayo niya sa aton nga makapolisan, and also ang iyang mando sa kay Police Captain Pindon nga ipatasigon gid ang investigasyon, tagaan sang solusyon, tagaan hustisya ini kapatayon sang barangay tanod kagin tiro dira sa area sa barangay 7 nga ang ining tanod ya na destino kag barangay tanod sang Barangay 2. Ariman sa aton sining linya si Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station Number 8. Nadumduman nyo ining kaso sang 9 anyos nga bata atong rugby boy bla ngagin dala sa may atubangan sang Gaisano City Mall. 3 to ka makasalakyan ang involved accordingly sa mga testigo. Subong ti medyo may gamay nga kabudlayan sa pag-identify atong mga salakyan nga involved sa sining kaso nga pagbunggo kapag lasak sa katuig nga bata nga rugby boy nga nagresulta sa iya sining kamatayon. So maki-update kita sa kay Major Puerto parte sa sining kaso. Major Puerto, sir, ano ang update sa sining insidente nagligad nga simana? So far, sir, may na-identify nga mga salakyan nga may plate number inatag ang atong witness. Okay. So, kahapon, verify ko sa LTO, wala nag-exist nga plate number. Aha. Nangayon kami certification dito sa LTO nga muna nga wala exist tong plate number. So, sige pa ni ko namon sa CTV nga mahagip atong pag natabo sa insidente. So, kabay pa ang atong subong investigador may makuha pagid nga ibang ebidensya kag witness. When you say wala nag-exist nga plate number, ano sir, bugos to? Ano man? Ning apat abi ka digit ang number ti gambal tong LTO nga amo na nga mga model nga salakyan. Tatlo lang ka digit. Okay. Numero So, bali. basit la, oo. So, anong Ang suspitso number niyo, sir? niya. Anong ang suspitso niyo? Dogin ka na ang number. Dogin no ni? Tampered? Tamper? Oo. Okay. Kaya inawag ko sa Iloilo mo, sa Iloilo, kung man ang ila feedback, Mhm. yung kumain na kami certificate sa Bacolod nga muna wala nag-exist po Oo. plate number. Kung mo siya ng plate number nga nakuha nyo is 4 ang numero. Apat ang digit. 4 ka numero, ang 4 ka digit bali ang numero. Oo, man ang bal sa LTO nga wala nag-exist. Oo. So, posible tampered, sir. Oo, sir, oo. Ang gina-refer mo na sir nga tampered nga numero, amo ni ang una nga nagbunggo sa bata? Amo ning kuan, ikaduha na ni sa piyak na ning lane. Okay. Naglapak na sa bata, oo. Oo. Pero ang description sir sa salakyan, anong nakuha nyo? Magluwas ang tampered nga number? May pick up ng isa ko no kay ang naglapak sa bata, nalapakan sa ulo kag sa duhan mo. So ang naglapak ni isa na identify ang plate number pero hindi amo wala sang kuan sa record sa LTO. So ang kuano natin to ang van sa may una. Ang badlaw na nabunggo sa unahan ng mga CCTV ginakuan sa nga aton investigador. Binabalo api akong
may harap pa nga ma-capture nga ato nga tayo nga CCTV nga harap nila sa area. Ang na-retrieve nyo ni sir nga CCTV, ari ni sa Gaisano o kung sa building? Sa McDonald, tayo nag-request mo? Aha. So witness ni sir, McDonald. bali witness ni. Ako ning nag-retrieve kami sa McDonald, amo tong na-capture, pero ang plate number niya, ang witness niya naghatag na isang grab driver. So ining sa City Mall sir, kag ang sa building, why nyo pa ni ma-retrieve ang... Ang sa McDonald, na-retrieve niya ang sa St. Francis sa unahan, wala pa tiya. Oh. Wala pa to kayo, wala pang ilang teknisya kasi Iloilo pa. Tapos, ang sa piyak ng CCTV naman to sa unahan, sa may unahan sang pa-downtown na nga ang CCTV mo itong ano namon, para makuha namon itong ibang CCTV, ma-retrieve namon. Ang Gaisano City sir, wala CCTV da sa Gwa? Sa McDonald's, sir, ang sa ila, sa fronte sa ilang entrance, pero ang sa CCTV sang McDonald's ya, mahagit dito yung kwan. Medyo layo, pero mahagit ang paglapak. Okay. Pero ang identity, I mean, ang number, di makuha. Hindi makuha. Ang nagatag ng number ng witness na nakakita. So, ang gina-repair mo na sir nga medyo tampered nga numero, nag-repair niya sa second vehicle nga amo ni ang alleged pick-up nga naglasak sa bata. Oo, sir. So, sige, pre-gapan natin investigasyon, sir, no? Sige pa, sir. Kaya atong protect investigator, sige, palukap ya. Ano, sir, ang kwan? Naka-istorya ka na sa pamilya? I mean, nagkatulad ng pamilya sa biktima, sir, ano? Ang nag-coordinate na atong investigador, gina-update niya ng pamilya. So, tiyan mo na yun kahapon nung tumi-update nga nakuha natin tinistorya itong pamilya. Na wala pa rin pa-identify ang aton na suspect. Napalubo na ang biktima, sir, ang bata? Daw wala pa siguro, kaya ang investigador ko nagkakuan sa ila, nag-coordinate. Update. Again, sir, ang imo ba apilar sa mga driver to nga involved, sir? Anong apil mo sila liwat? Yes, sir. Salamat. Kabay pa nga makonsensya. Mga tagman bulig sa pamilya. Kung pwede na ito mariglo nga matag mo bulig, kabay pa nga makonsensya ka mo. Mag-appear na sa stasyon para nga mabalikan taning pamilya nga nabungguan. With that note, Major, salamat sa tayo mo sa Action Radio. Good luck, kag God bless. Sige, sir. There you have it, si Police Major Jory Puerto ang mapisan nga hepe sang Police Station number 8. So muna nga wala ini kinatututan sa ato kapulisan ang pag-usisa sa sining kaso lamang nga matagaan man sa hustisya ang kamatayon sining biktima, no? Nga titop-top karon daw wala pa gid siyang kasanagan. And hopefully atong mga involbado nga salakyan, atong mga driver nga involved kabay pang konsensyahon makamo kag ang pamilya hindi na gid maniguro mapasaka kaso ang ilan naman ang punto diri nga mabuligan financial ang pamilya para nga bisan paano mapalubong ining minor de edad nga 9 anyos nga naging biktima sang hit and run sa tong Agosto 15 sang gabi dira sa may tubangan sang Gaisano City Mall. Ari man sa piakto nga linya si Police Major Leo Estopa ang mapisan mga hepe sa station number 6 kay remember may bangkay tungo na sa puwan sa tong Oktubre 15 ay hasta subong wala mangyapon mag-claim, no? Ara gyapon ang bangkay sa isa ka pilar parlor ang pagpaluap ni Major Leo Estopa ang hepe sa station number 6 way man iuntad pero ti wala gid sang pamilya pa so far nga nag-claim sang sining bangkay nga ginapatihan na lumos kag ginanod lang gidala lang dira sa lugar sa barangay Takuling sang mabaskog nga baha nga sadto nga mga tiyempo nagabunok kid ang ulan. Ari sa linya naton si Major Leo Estopa. Major, ano ang update sini nga kaso? Yes, Action Eric. Ang update din natin sa bangkay ni nga natapuan ni nga allegedly victim sang drowning. Balita subong ang iyang bangkay ari ni sa may Lourdes Funeral Parlor sa may barangay 28 Bacolod City. So far, wala pa pamilya nga claim ni siya o naka-identify ni Action Eric. Amo ning panawagan kami nga sa mga pumuluyo dapat may nadula sila ng himata or wala kapuli. May amo ni siya ang tapuan sa may barangay Takuling na Tuba Action Eric. Anak ko lang amo ng mga na marking or mga identification ng niyabla mo tong yang tattoo marking nga may ngalan nga boyet siya nga dughan kaga may tattoo siya sa iyang abaga generic
nga isa ni ka atlo tribal nga manog actionary. So posible sir pangayaw ni kay hindi makilala sa mga taga-dara. Posible actionary kay nag-coordinate naman kami sa area ng Police Station 7 kag kahapon naka-istorya man kami kay Cap Pico sa barangay ng Silingan bala actionary. May mga nadula na sila ng mga umuluyo nila ring matada. So party wala gid actionary. Posible kasi sa iba siya na lugar. Kasi nag-coordinate naman ang hapon nga deputy last time sa may Morsha at outside nga area sa Bacolod City. Wala pa rin update with regards to identification ni actionary. So posible sir na anod gilan siya dira ya kadra siya nagtupa sa inyo. Yes, actionary ka naanod siya kay nakita niya siya sa may alihis nga area na yon. Kagamoto nakatampay niya sa may area ng Takuling. Kamoto nga sa ano man sang mga bystander ang gaobra sang pangwapla sa balas. Ipaigad nila sa pilit actionary para ma-rescue or ma-retrieve actionary. So galing lang si Dabaho na to actionary. Why many pila sir no? May mga sa pilas pero posible base sa mga bato na actionary kay ang current ang tubig 30 ka baskog sa munong ginaulat namon nga tanis may family that is maka-request kita sang autopsy with consent ni sang pamilya actionary para mabalaan naton ang cause of death ni actionary. Salamat gid Police Major Leo Estopa, ang hepe sang Police Station number 6 sa hopefully basi isa sa pamilya ni dira gihapon ang wala makapauli kag nagasigo sa deskripsyon nga ginhatag ni Police Major Leo Estopa. Palihog lang kadto sa opisina ya or if not kadto lang kamo dira sa may Lourdes sa Pilar Parlo para nga ma-check ang ining bangkay nga tutup karon wala pa ma-claim sang pamilya. Ang inyo palatuturan Action Police Files magatakop ini temporaryo balik ini next Sunday same time same station. Opo diri sa aton nga mga technical partners sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Polgar kag Broadcast Engineer Oliver Pason. Standby na sa masunod nga programa ang Negros Occidental Provincial Police Office in Action. Magasunod ini sa dili gid lamang madugay. Ako naman si Action Eric Magbanong ning salamat gid sa inyo sila pagbuylog. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon, sa